Kaagsa na may uno sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod Interagency Task Force nagausisa sa karon kung bala miyara sa mga pension house o kung mga hotel nga nag-ooperate bilang quarantine facility bisan pa wala sang accreditation gikan sa Department of Health. May report si Nico Delfin. Hindi pwede maka-operate ang hotel kag pension house bilang quarantine facility ilabi na para sa mga COVID-19 positive kung wala sang accreditation gikan sa Department of Health. Gani suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, pamuno sang Bacolod Interagency Task Force, dapat nga mausisa kag ma-validate kung bala mayara sang pension house o kung hotel sa syudad nga wala sang accreditation pero naga-accommodate sa mga COVID-19 positive. Ini matapos magawa ang report nga mayara sang pribadong establishment nga nagabaton sang COVID-19 positive. Kay President, makuha ang results mo, i-extract sa among extraction team o sa CP. Hindi siya pwede nga dalawin siya sa hotel na hindi accredited. So, bakit fake news na? Or those persons na may symptoms na wala nagpa-swab. Ginsiling man ni Familiaran nga ang tanan nga mga COVID-19 positive ang ginakuha sa extraction team nga amo naman ang naga-coordinate sa barangay kag sa mga natukod nga quarantine facility. Ang Bacolod kag Negros Occidental Government ang naghinyo sang kooperasyon sa mga hotel kag pension houses sang magsakang COVID-19 cases ang nagligad nga tuig. Siling ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, tanan nga mga quarantine facility nga gin-utilize ang probinsya ang mayara sang DOH accreditation. Kami nag-issue kami certification that this hotel is in or muna pwede maka-quarantine. And normally, with that, kapadala ko na yun staff after the certification is issued. Pero kadaman sa mga gingamit nga mga hotel kag pension houses ilabi na para sa mga OFW ang wala naman karon ginagamit sang probinsya kag syudad bangod sang pagnubo sang COVID-19 cases kag sang kakulang sang government medical personnel nga magabantay sa pasilidad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.